COVID-19 team na monitor ang pinakauna nga Delta variant sa Iloilo City. Sa sinapol sang COVID-19 team kay nasang aga nakabaton sang report gikan sa Department of Health nga may kaso na sang Delta variant sa Iloilo City. Rason nga gimando sang alkalde nga i-lockdown ang puluyan kag i-swab test ang mga close contact sini. I was the COVID team during its meeting this morning was informed that DOH has informed us nga may ara kita nga na-detect nga Delta variant diri sa Iloilo, no? Sa housing. And we have already given instructions to the PNP and the PSTMO, and also Councilor Irene Ong was here, Chief of Staff Jonas was here. Nga pabalon ng barangay, we will place the house under granular lockdown. We will put the place of work under granular lockdown. Ipadalman pagid ang contact tracing sa mga kabataan kay ang ginpabalo sa aton waay na kunong kabataan nila sa ilabalay. And we will test the children, no, and those who are living together with the children. Nagahulag ng mga contact tracers agod hibaluon kung sa diin nakuha sang pasyente ang virus. Apang nagpasalig ang alkalde nga ginatinguhaan sang lokal nga panguluhan nga obrahon ang tanan agod mapanubo ang COVID-19 cases sa syudad. Sa aton nga mga pumuluyo ting maantagid nga maubra naton ang tanan para nga sa tiyempo nga ara kita sa ECQ mapasiguro ta nga mapapanaog nato ng kaso. At the same time, we really have to treat all positive patients as Delta, having Delta variants, kaya ang sequencing ta madugay pa. Kahapon nga adlaw nakalista sang 62 ka COVID-19 cases ang Iloilo City. Isa diri ang napatay. Nabalaka ang alkalde bangod bisan requirement na ang 72-hour negative RT-PCR test para sa mga nagapauli nga apor, returning OFW kag returning residents may nagapositibo sa gihapon pag-abot sa syudad. We are really concerned kay may mga negative na sila nga RT-PCR test. Ginastrikto ta na subong. And may random check na sa mga laboratories Manila kung accurate gid man kag genuine ang ila ginauyatan. Sa subong nagnubo ang daily average cases sang COVID-19 sa syudad. Halin sa 105 daily average cases sang Hunyo, nangin 89 na lang ini halin Hulyo 1 tubtob 28 sini nga tuig. Sa pihak sini nagapabilin sa enhanced community quarantine ang syudad kag magapadayon tubtob Agosto 7. Nagpalabot na sang apilang alkalde sa National Interagency Task Force. Lubo ang aton cases, but ang aton nga hospital puno, aton nga COVID beds and ICU. Gina-explain ko na sa akon appeal dito sa IATF nga ang dako nga mayoriya sa mga COVID beds puno because of the patients coming from the province of Iloilo, from the other provinces like Capiz, Aklan, Antique, Guimaras, no? But ang ilang ginatanaw ang aton nga hospital ang healthcare utilization rate, no? Which is COVID beds and ICU beds. It seems nga ang province of Iloilo, ang mga district hospitals ta wala sang ICU beds. So ang tanan nga critical nila ginapadala nila di critical kag severe, and ari di tanan sa aton nga mga ospital. Sa ICU ta mo man from the other provinces. But just the same, since it is already a decision of the IATF, we have sent our appeal. We informed them of the actual situation nga puno ang aton nga mga beds kag ICU because of patients coming from the different provinces. But depende na sa ila. Padayon ng apila sang alkalde sa publiko nga magkooperar kag sundon ang health protocol. Maghugas sang kamot, magsuksok sang face mask, maggamit sang face shield kag mag-obserba sang physical distancing. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.
Masobra 40,000 ka mga bala gintugyan sang Iloilo City Government sa ICPO. Gintugyan sang Iloilo City Government ang masobra 40,000 ka mga bala sa Iloilo City Police Office. 25,000 diri iya sang 5mm caliber pistol, 15,000 daman para sa 9mm caliber pistol kag 1,000 ammunition sang 12-gauge shotgun. Para ni sa mga bag-o nga ginpamakalta nga pusil, no? Taurus nga 9mm. Ang shotgun nila, may mga shotgun ang aton pulis pero ay sila bala. Ang mga pulis may mga Armalite sila pero ay man sila bala. So ginahatagan ta sila para ang mga armas nga ginauyatan nila at least mabutangan sang bala. Naibaluan antes ang pagtugyan sa mga bala, nakabaton man sang nanari-sari nga pusil, salakyan kag iban pa nga mga kagamitan ang Iloilo City Police Office gikan sa lokal nga panguluhan. Mando sang alkalde sa ICPO nga gamiton sa eksakto ang gintugyan nga mga bala kag service firearm sa pagpasangkad sang ila serbisyo para sa syudad sang Iloilo. Sang damlag lang, ginpasidunggan ang Iloilo City Police Office bilang Outstanding City Police Office sa patag sang Police Community Relations sa bilog nga Pilipinas subong nga tuig. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Heidelin Diaz maka-avail sang unlimited nga batchoy kag pansit molo kag lifetime accommodation sa Dinagyang Festival. I think kadamo na to sa mga batsuyan diri sa syudad nga nag-offer nga siya ila na lang kuno kay sila ga-offer sang libre nga batsoy sa kay Heidelin kag sa iya upod. Ang iban nga gambal nga bisan hindi pa dinagyang as long as ready sila libre ang ila batsoy kag pansit molo. It only shows nga kita di sa syudad gina-appreciate tagid ang hard work nga ginubraya despite all the sacrifices that she went through and the challenges that she went through. I think she is one person nga dapat i-emulate tagid nga gapakita lang kung bisan ano kabudlay sang pangabuhi kung magbira-bira lang kita, we can really achieve our dreams. Bilang pagkilala sa hinimuan ni Heidelin, ginatagan siya sang unlimited batchoy kag pansit molo kag lifetime accommodation sa Dinagyang Festival. Dugang pa diri ang libre nga hotel accommodation for two. Sa Instagram post ni Heidelin, ginpabutyag sini nga indi nangin mahapos ang iya ginagyan antes na labot ang bulawan sa Olympics. Sa subong, plano ni Heidelin nga maghimo sang isa ka programa nga magahana sang mga pamatanon nga luyag magsunod sa iya banas. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.